The press exists to inform and educate. Its freedom cannot be without the people who must be informed for them to decide on matters of public interest. We should and must present issues of public importance in a manner that is honest, balanced, objective, without fear and favor. Thus, we give you Action Firing Line. Action Firing Line. Investigative report, interviews, analytical, objective, balanced discussion, fearless comments. Action Firing Line. Action Firing Line. And now, here's your anchorman. Action Firing Line. Sa ngalan ni Akson Brian Morden, ako naman Akson Artay Hupon checking in diri sa Miyerkules nga presentation sang inyo palatuntunan. Action Firing Line. Yari na kita sa petsa 30 sa bulan sang Marso tuig 2022. Katapusan na kita nga Miyerkules sa ikatatlong nga bulan. Dalawang tulog na lang ho. Bali magatukis na kita sa aton kalendaryo kag mag-aabi-abi sa pagsulod sa bulan sang Abril. Action Firing Line. Basta ka mo masuki namon nga matagpalamati sa kanginan nga nagupod na karon nga gabi. Mga nagamonitor via Facebook kag subong man araman nagaupod sa YouTube sa online presentation sa Action Firing Line. Amo man sa mga nagamonitor via on-air. Action Firing Line. Salamat gid sa inyo paday nga pagsakdag diri sa tanan nga mga programa kag mga drama sa Action Radio Bacolod. Action Firing Line. Pero antes kita maghatag sa inyo sa pila ka mga nagapangunang mga impormasyon kag balita diri sa aton talakayan karon nga gabi, unahon ta ning pagtsakyar sa lakat sang panahon. Ibalong naton pilang temperatura ta 40 kapaang kay nasang udto although nagaguom-guom sa Aksyon gani Republika gikan sa PDMP. DYEZ Action Radio sa Bacolod. Weather Update. Aksyon gan maayong gabi please kamin. Action Art maayong gabi sa aton mga listeners maayong gabi. Ari lakat sa aton timpo sini nga gabi Miyerkules kita karon Marso 30 na. Tuig 2022. Ang synopsis, ang kapungsuran nga kondisyon sang aton tiyempo umning easterlies, mapaang nga hangin halin sa baybayon sa Pasipiko. Nag-apekto siya sa nasidangan nga bahin sang aton pungsod. Pero diri sa aton, nagahamboy kita sa 27 hasta sa 32 degrees Celsius. Amo na ang kapaang siling mo, mabatyagan naton. So, ang easterlies ni, hari naga-influensya sa Metro Manila, kag sa iban nga bahin sang aton kapungsuran upod kita diri sa Western Visayas, Negros Occidental kag siyudad sang Bacolod. Idulot kini ang may pagulugalom ang kalangitan hasta sa nga magalumon ang kahawaan. May dala lang ni siya na ligwin nga mga pag-ulan ukon pagpanaguob. Masami sa kahaponanon o kon kagabihon diri sa nasidlangan nga bahin sa haton kapungsuran. Tugay ni sang easterlies, no? Ang Northern Luzon nga seaboard ara sa kasarangan asa sa may kabaskugon o kon pagmadlos nga huyop sang hangin. Maghalin sa nasidlangan kag may kasarangan hasta nga mabalod ang kadagatan. Diri sa aton sa western seaboard naman sa Kabisayan kag sa iban nga bahin sang aton kapungsuran na paidalom kita sa Mahinay hasta sa may kasarangan lamang nga pagdupoy-dupoy sang hangin. Maghalin ini direksyon na sidlangan pakadto namin na sidlangan east to northeast amo ni aton mabatyagan sa kabugusan sang isla sang Negros. Kalmado nga aton baybayon, nagapabilin at ari kita sa Makanay hasta sa kasarangan lamang ang pagduludapya sang balod sa aton baybayon sa probinsya. May takos ini siya 0.6 hasta sa 2.5 metros ang aton nga wave height o kon astronomical tide. Alas 10:19 karon ang aton taob 1.5 metro. Magbalos ang unas alas 5:13 buwas sa aga 0.0 metro ang kanabawon. Kag alas 5:55 sini nga hapon nagtunod si haring adlaw. Magpakita naman ini siya alas 5:42 buwas sa aga. Okay. Nasiling ko gina, ari kita 27
7 hasta sa 32 degrees Celsius. Amat-amat siya, no? Ang normal tadi is 25. Dason daw kaginas ang aga nag-26, karon 27 na siya. Okay. To the list. Ang 32 di 89.6 na ni sa Fahrenheit, taas naman ni. Ang normal tadi 30, 31. So, nagapalang lapaw na siya sa aton nga normal. So, munilakat sa aton nga tiyempo gabi, action art. Si Vulcan. Si Vulcan kan laon. Ari parameter siya sa 24 oras nga obserbasyon nato nakarehistro ang seismograph naton 11 kapag tayog sa palibot, no, sang Vulcan kanlaon, volcanic quake. Ang iyang guab o kon ang iya katahom, no, obscured kay natabunan sang galom, na takloban sang galom. Ang iyang ground deformation slightly inflated. Gamay nga pagubag kag 138 tonelada ang sulfur dioxide o kon asupre. Ang aton nga paso Park Superintendent sa Mount Canlaon Natural Park along sa DOST Volks, no, in collaboration sa aton command center nagapaabiso sa aton general public, sa aton readers kag stakeholders, hindi pa masudlan ang aton 4 kilometer permanent danger zone. Nagapabilin sa gihapon si Vulcan Canlaon sa alert level 1. Okay. Ang mga lakat sang parameters naton sa kay Vulcan Canlaon. Kagina naman niya kagahon, waay tamad di parahan na may ara nga may seismic dito sa Kawayan, no? Alas 4:35 pero wa isang batyagan, unfelt ni siya. 1.7 lang ang magnitude. May dalom ini siya nga 26 kilometers ang depth of focus. Okay. Ang iyang lokasyon ara sa 2 kilometros sa nasidlangan sang Kawayan Negros Occidental. Amo man lang na, no? The rest wala na, no? In 24-hour observation. Why man nagtayog sa Negros Oriental. Diri lang sa Kawayan Negros Occidental. Why man sa gani mabatyagan sa surface? Why dapat kabalakan? Wala. Okay. Tiya mo ni, lakat sang aton monitoring alert and warning system hangot sa lakat sang Tiempo kay Vulcan Canlaon kag Earthquake Information Action Art. Pero ang dalagan sang sitwasyon ta subong aksyon gan kun panahon, bisan naghilapit na kita sa Kwarisma sulod na nga sinimana, daw may mga pag-ulan pa ang chances of raining ara pa. Ara, ano, ginasulit-sulit na naton nga sa maragtas nga istorya naton sa sulod o kung masubra sa 20 ka tuig. Diri pa lang ko nakapasalapo nga summer o kon dry season nagaulan. Kay tungod nga way back in September, October nag-issue ang Pag-asa officially. May La Nina nga prevailing kita nga phenomenon. Dason daw early February, ginpaamanan pa nga hindi ni siya matapos-tapos sa first quarter sang 2022. Ma-extend beyond ni siya Marso, Abril, Mayo, may epekto pagyapon si La Nina, no? Sus. Muna, restless ang Northwest Pacific Basin, damo sang galom, kung damo ang galom kundi mainit ang atmospheric pressure, maka-induce siya galom, dalon niya di ang precipitation nga ikarga sa panganod, water vapor, i-condense siya sa rain showers, no? Drizzle man, light to moderate, intense man, o torrential. Okay. Amo na ang idorot niya. Amo ning tigilinit nga nagaulan. No? Grabe to, no ka lain na gid man Are ginalantaw ta action art, no? Nang Abril 5 gahana siya. 6, 7, 8 daw sa putihon niya tani sa ulan. Adios. Base mag-tropical depression ni, no? Ay, Ang palayo lang Northwest kay... Pacific Basin. Actually, kinanglanon sa farmers to mo. Ang Oo, ulan. kinanglanon gid, Mas blessing in disguise ni nga ulan, no? Lantawon ta kayang intensity ya daw hindi gyud man siya tama kadako, no? Hindi man siya tama kadako. Ang mataya o kun ang bangkel ya ara kita on visible. Pero ti ang ulan maigo gid ang Negros Occidental kag Negros Oriental. Daw moderate lang ni siya nga ulan, Pasalamatan naton. Kag the rest of
Visayas, northeastern Mindanao. Ang Okay. dito kalabanan nga maigo ya Aurora, Quezon, Central Luzon, including Mimarupa, Metro Manila. Kag iban nga porsyon sa Southern Tagalog kag Bikulan. So mas Okay. blessing in disguise ni kani ang may ulan, no? Para masalbar ang mga alta presyon sa aton mga kauturan, no? May mga Kabalo ko kailan. ako pabati-batian mo ah. Di hindi ka pa na. Gani man, ti pasalamat kini ko mo may forecast ang pag-asa nga gin-report mo nga basi sunod semana may mabugnaw nga tiempo. Dason nga Miyerkules, no? Dason nga Miyerkules. Ihatag ko sa imo nga may changes naman ta sa tropical wind signal, no? Tropical wind signal. Okay. Kay gina-assess nila sang nagligad lang sa World Meteorological Day, no? Nga may changes sa intensity sang tropical cyclone wind signal, no? May ara naman. Ara bago na. So gina-modify pa naton ang ilang modification gina-arrange naton pag explicar on the air, no? Sa aton listening public. You mean aside from signal number 5 ning amo ning magina-report sa uli, basi mag-increase o may panibag-o naman nga kwan nga Ang signal number 5 kundi is 220 kilometers per hour above. amo nang super typhoon. Super typhoon. Ang amo na nga persa, daw gin-upgrade ang persa sang signal number 4. Imbes nga 185 above to 219, ang 185 above, super typhoon na siya ang kategory. Daw mo na ang nakita namon. Kung siling mo hina-hina, 185 kilometers ang sa 220. Ang 220 daw, pero ay na number 6, no? Number 5 lang yapon. Away So, na. kwanta, imbes nga super typhoon, ang signal number 5, mas super typhoon na niya. Basi Kaya ang super signal number typhoon 4 na nga yung persa is 6. 185. Imo na siya sa signal number 5 mo, ang number 4. Asungan? 5 kilometers per hour. Ang balkos ko mag number 6 na kundi hindi na super typhoon, super tyhupon na iya. Ay, super No? typhoon nga ni. Na Amo na, tigaling way pa na nuhulaton tagid ang pero hasta lang sa signal number 5 gihapon. hasta lang ta signal number 5. Ang ila lang galing na ang matabo lang galing nga may pagbag-o ang adjustment sa Persa. wind capacity. Oo. Oh. Sa wind velocity, Kaya ang wind signal velocity number tawag 4 na. is 185 to 119, no? So, i-upgrade na siya nga amo nang persaya, himo na siya signal number 5. So, madula ang 220 above, basta mag 185 km per hour, signal number 5 na siya. Dayon. So, ang sa dalom naman, medyo masaka jutay. Gamay ang diferensya. Masaka jutay. Ate, sige. Kay maubdayin ta na kopya, i-explicar ta sa imo, huya man tangadaan sa imo. Mamukid alangan na sa 20 anyos mga pagserbisyo na sa kwan, di ka gindi magpunugid sa amon. Di ka ikaw ginangamon gyapon dangpan. Sige Ayos. Ayos. Okay. Salamat Akson Gan, may gabi. Sige, thank you. Akson Gan Republika sa Provincial Disaster Management Program Division or PDMPD sa pinaka-latest nga weather advisory. Action firing line. Papaang mainit ang temperatura. Amo nang dapat halungan naton kapinpagid sa may mga edad na. Sa mga may trabaho kag masami nga nagaguluwa sa ila puloy-an, hindi magkalipat nga kinanglan mas maayo may aragid masami nga bitbit or dala ang tabon sa inyo alimpudwan kung hindi man payong bisan tuwalya dira or kalo no nga pwede magsagang sa kainit direkta sang aton sininga tiempo, no? Kapin pagid kung ara sa adlaw direktab lang pilak sa adlaw sa imo, kung kapin pagid umpisa sa udto hasta mga alas 3 alas 4 sa hapon, puwerte gihapon ang kapaang. Action firing line.
Inom gid madamo nga tubig, agud likaw sa dehydration kag problema gid no ang may ara tud alta presyon sini no may ara malasang high blood pressure or may ara kamo nga gina problema nagataas ang blood pressure ninyo ba medyo halong-halong gid karon nga panyempo. Action firing line. Mga kandidato, kumusta kamo? O after sang pila ka adlaw na nga pag-umpisa sang ratsada kag kampanya sa politika sa lokal, may ara mga kandidato aksunan nga kun sa sobra sining galibutay nagkalapaos ng iban ay way pagani mano-ano ang kampanya nagkalapaos na sila sang randadi sadtong tiyempo nga nagpatigayon sang opening salvo. Action firing line. Las pa ang way untat nga handshaking libutay sa magkapurukan sa mga barangay kada adlaw. Gabi na kung makapauli sa puluyan kay after sang daily activity nagakadto pa o nagapatigayon pa ini sila sang meeting no sa ilatag sa ka mga partido politikal. Action firing line. Naga-meeting pa nag-assessment mo and then although ining activities nagasigi-sigi ini siya kada adlaw gid no hasta maglabot ini sa parabuton ang eleksyon. Di Mayo 9 na amo ini ang tiyempo nga maghimo desisyon ang publiko sino bala ang ila ibutang sa pwesto. Action firing line. Kaling kaya mula ni kasikwawi diri kag only in the Philippines nga kung gusto mo nga magpangalagad magserbisyo publiko tuman ka mahal kag tuman ka expensive ang imo sini nga dapat require budgetary requirements agud nga makadangat kag may tsansa ka nga magdaog sa eleksyon. Action firing line. Sang unayang ginalantaw, mag-ara gani may mapapili o mapapili ako sa mo nga posisyon, hangkilan, angayan, may talento, may kaalam, may kaisog, tanan nga mga qualification, ara. Subong niya, may aman na may talento, may ara sang kinaalam, may ara sang pundo, agud makadangat kag makakuha sang inyo suporta kag boto. Action firing line. Grabe no? Abtik, amon ang kinanglanon mo mong madaog sa eleksyon, abtik, abilidad, kun kaisa, may paaman nga ilad. Action firing line. Abtik, alam, abilidad, kag ilad. AAA kag ay no? Oh. Abi kung kisa sa publiko, silang yaman na ilaran kuman nga klase sang kandidato, way siya kabalo, nga ti na tagaan katod kwarta pero after sang eleksyon no kun nabaton mo na to kadto ka sa nagdaog nga opisyal siling nga dali lang nagbaton ka man tapos naman ang imo sini natagan ka na mas tiyempo eleksyon. Action firing line. Amo niya ang sahi sang politika kag eleksyon sa Pilipinas. Action firing line. Alas 7:15 na Action Radio Philippine Standard Time na ang pinagkamadaragko nga balita nga tuntutukan karon nga gabi. Action firing line. Ari ay i-check tayni karon dugay-dugay kay ang balita no may ara sang kuano ang mga balita naton nga tutukan karon nga gabi magpagpatigayon sa bulang sa lisensyadong nga bulangan ginaprubahan sang SP sa Bacolod. Action firing line. Atensyon sa tanan nga bulangiro mahilig sa sabong kung Tagalog pa bulang diri sa aton nga mga Ilonggo or Ilonggo speaking area hiligay noon ti pwede na kamo kabulang sa lisensyado nga mga bulangan. Action firing line. Kasaho sa mga bulangiro ga insiro gani sa magkapurukan bisan may COVID pa. Action firing line. Ano pagid 20,000 doses ang COVID-19 vaccine sa Bacolod maga-expire sa bulan sang Abril. Action Ano firing matabo line. diri sa ma-expire nga mga bakuna? Kanugon, no? Kanugon. Ini balang mag-expire nga bakuna kalakip diri ang gin-purchase o ginbakal sa Bacolod City LGU. Action firing line. Sa balita sa provincial capital,
60 milyones ka pesos nga merkado publiko sa hinubaan gininagurahan. Action firing line. O kampiyon 60 million nga public market na sinubaan no i-check na ni Abi damo nito mga isda ang dalagko hiliwaon to. Nami man tani kadto to magpangumpra, ang problema kay mahal ang krudo ka gasolina. Action firing Pag line. ka sa baso mong perti man ka mahal, ti pag-abot mo di, no, kung gastuhan mo gid kadto dito, ay amo mangyapon ang presyo kay bangod sa pliti mo nagmahal mangyapon ang guan niya, no? Action firing line. Ang nami sinayatani kung nandito sa inubaan ng isda nga mabakal, bitbiton ni Primo Eric Tenerife. Kagdalon di. Sa Bacolod City, kay tilawan taman taning mga mananam lang isda na, no? Action firing line. Ari ang balita pagid, Bantay Kuryente nga programa ginpatuman sang Seneco. Action firing line. Saan anong bay sa ila monitoring porti na gid ang kinawatay subong, no? Sang kuryente diri sa electric cooperative sang Seneco. Action firing line. Pero ibang ba electric cooperative may ara man blag programa katulad sini. Action firing May line. mga napulo man ka mga LGU sa probinsya sa Negros Occidental nga nagalakip sa mga LGU nga nakalabot na sa herd immunity nga target na. Action Pero sulad sa firing line. nagalota, isa sa mga nagapanguna sining nga mga lugar. Action firing line. Kamunusan nga maditali sinatutukan diri sa aton sining nga pagpangalagad. Ang pila ka madalag ko nga mga isyu sa nasyonal, pakarunan tayo na because all the time yan sa nasyonal, kinanglan mangin mahinalungon kita di bangod kalabanan or madamo subong nga mga news sa nasyonal, ang kalabanan ti politika, no? Ang isa lang nga nagabandera ang balita, di ba itong Shabu naman nga do 6.8 million na recover ginsulod sa pressure cooker. Grabe naman nga tanan na lang nga innovation ginahimo sa mga sindikato, no? Action firing line. Amo na iya subong kung paano magdihon sa mga plano ang mga kapulisan or otoridad. Amo man ina ang mga nagkalain-lain nga mga sindikato nga nag-create sang innovation kung paano malutsan ang pagbantay sang otoridad. Action firing line. Pero hasta subong ari na kita sa kampanya nga nag-umpisa na ang sa lokal. Way paghihapon man gani kita nakita nga malistahan nga ginpagwa nga posible makonsider nga narco-politics o may posibilidad nga makabenepisyo, no, angot iya sa pag-operate sa mga sindikato sa illegal nga droga nga ginabulig kampanya sa pila ka mga politiko. Action firing line. So ay pag ginaguluwa mga nila, no, o why naman usong tukhang subong, dumadyagan ko subong daw uso, dutong bahanay na lang, no? Action firing line. Alas 7:20 na. Now, amo na so par ang pila ka madalag ko nga balita nga atong tutukan, pero ari ay ang balita gikan sa Seneco nga magapatigayon sila sang ginatawag nga pagbantay kontra kinawatay kuryente. Now, i-check ko lang kung nano exactly gid ang status subong when you talk about kinawatay kuryente, nano kwan gidaw, damo gid subong rampant gid, damo gid ang why nagapaagis ang kuryente nila sa mga kontador, ang iba nagatap sa mga postis ang kuryente. Nano man, Action firing line. ay siling diri sa Seneco Bantay Kuryente Campaign. Iupod nila ang PNP agod nga mag-monitor sining illegal nga aktibidades. Ini siya nga operation na paidalom sa Republic Act 7832 o kun Anti-Electricity and Electric Transmission Lines Materials Pelfrage Act of 1994. Action firing line. Baloon dabi kung balasan o ni mag-aumpisa kag nano ang target sinisang taga Seneco. All lines of firing Yung line. nga ini balasang panibagong liderato dira sa electric cooperative Latsab Ma'am Malu Paruco sang Seneco. Ma'am Malu, how are you? May gabi si Action Art. Action Art, may gabi man, may gabi sa aton mga tagpanamati. Okay, gid, no? Thank you, gid, sining opportunity na makadiscuss naman kita sa Anti-Pelferage Act na ini.
Okay. Now tell us, saan ni nag-umpisa kag na nung sa una why niya campaign ang Seneco and this is only now na naman, can you tell us? Actually, Action Art, ano na siya, dugay na natin nga campaign. Sige na siya, pero kita, subong kita daw nag-baskog ang kampanya ta. Kaysa last time, wala kita bless na may maupod na mga military sa police. Ito dala mo na sa aton nga layin na sinana may police power di kita nga upod, magpangdakop kita. Okay. So, amo na subong kay tungod na may police force kita. So, adlaw nagalakat kita kag inspection kita kag nagakampanya kita kag kung may mga tipster kita nga nagahatag sa tips nga may nagapangawas ng kuryente ginapangkatuan na naton. So bali ginapatigayon no everyday. Everyday gid everyday na siya halos no Mondays through Fridays. Sa kundi sa aming mga special operations sila may harapan ang sa ganitong kaisa kung Saturday Sundays basta may mga tips bala sa ila na may mga kinawatay sa kuryente amo na sa ginakon. Sa basid di subong Action Art kay subong pati wala man ang iban wala man pero routinary kita nga ang mga connections na pang check up naton. Ma'am, pero when we talk about pilferage sa kuryente, ano ang epekto sini kag subong anong status lamo gid man ina nga cases? Actually, sa nagligid kataas di kaayo sa aton nga pilferage nga system plus nato na subong daw 11. Kag ino siya ang system plus kita ni nagabayad, kita ni ang nagakarga sino kay ginatunga ni naton. Correct. Hindi sa kilat hour use mo, kung dako ang kilat hour use mo, dako man ang ginabayad mo sa pilferage. So, kasi ringon ang nagakadula nga kuryente sa system naton, kita nga mga consumer, kita nga mga honest consumer ang nagakarga sina. Sus. Kamakon mo na. Oo, actually kadamo-damo gid action isang nakadakpan nakita ko na sa sagwa sa apprehension ang nag-arrange sa mga apprehension nila. May time sa galilinya ginadati na nagkakaladakpan ina isang pangsangawas pang kuryente. So, kung average ang last year based on the data, mga more or less ang sa apprehension naton kay especially pandemic to hindi gagkuluwa ang mga tao pero may nagkakaladakpan gyapon. Yes, Action Art ni Ara, gid medyo kaladakpan kita although nga sang pag-pandemic medyo hindi gid massive ang aton nga pag pero this time nga the starting January after sang typhoon nagadira-dira gid kita that's why gani nga amo na nakadamo-damo sa kaladakpan naton iban kadalagko pa nga gani mga millions ang Grabe. ang aton nga sulukton sa ila. Okay. So, ang mga utod natin, dira nga nagapangawas ng kuryente, no? Paray lang gid kamo, kaya ang Seneco, garutinary, gid kag nagamassive subong, so basi maagtan nga kamo naman dira ang makatuan, kag mabalaan, nagatamper kamo sa inya linya. Pero ma'am, bangon nga ti may ara na kita nga kaupod o pulis, no? Nga maging katuwang sining kampanya, bali pag nakop sa imo na nung penalty sini ginakakasan dayon kasang electric meter mo na nung kakatabo sina? Actually, hindi man Action Art, kinakakas na siya ang imo nga kung andang pilferage mo kung ano na paagi ginakuha ina siya. Wala man na itas hindi ginakuhaan ka din sa kuryente. Ginatagaan ka sa notice kasi to settle sa imo account sa Seneco. Kung hindi ka makasettle sa account mo, that time nga katuan ka kuwaon ng metro mo kakasing di mga linya mga wala ka na kuryente. Okay. Kasi magkatuwa si Seneco actually ang maayo man lang ni sa aton bala nga kaya ang Seneco is very considerate man. Kung madakpan kaya and you have the bala ng daw bala may intention sa dito to pay kasi ka na nakaayo si Seneco nga i-staggered mo lang ang penalty mo tapos ang the rest pwede mo na siya makarga sa imo bill. Amo nakakuan ang Seneco so pwede siya ka-arrange siya ang penalty lang na actually ang ila ginapabayad dahil sa consumer. Okay. Amo na kung kaisa pero doon may kwanta na ang staggered pa na pila pa nakabalayran hindi man bala matamaan ang consumer basta may lang siya na intention to pay lang gid siya. Okay. Pero ang pagpangawat kuryente ang mga miyembro lang gahimo sini o kung may ara iya mga hindi member consumer nga nagahimo? Actually, ang iban Action Art, hindi gani sila guro member consumer naka-apply sa Seneco kasi gusto lang sa atong linya sa kuryente sa primary line pa pero most gidya na nagkakadakpan sa pangawat sa kuryente mga member consumer owner gidya. I see.
So, Oo, because of this campaign, kabalugig ko nga hindi ni maging successful without the help of the consumer members mismo nga maghatag sang tip sa inyo kag public. Ma'am, may panawagan ka sa publiko regarding sa inyo campaign? Okay, so sa aton mga member consumer owners, no, nga nagapamati subong, kung nagahimo kamo sila, better nga i-stop nyo na lang na kay madakpan kamo kadako sa penalty. Kasi ang ibang sila ganit, guro nag-surrender man, we don't know, no, basta may nag-surrender man, may nag-give up man. I think nagalinyan, tadaan sa neko sa mga nag-surrender, bala, no, medyo nagalinyan, nagagamay na ang aton penalty. But sa aton naman member consumer owners, kung nakabalong ang ilang neighbor or they know someone na nagapangot sa kuryente, kailangan i-report din na naton kay confidential man na, wala man na naton ginapabalong sila ang nag-report, and then daw may, sila may premyo, may premyo na sila, Action Art ang nag-report, oo, may premyo na sila. Okay. Cash incentive na siya o kung ano, iban sa imo balayan? Yes, may cash incentive na siya part ng ginabayad sa penalty, ginatagaan ng aton nga mga fixer na kanawag sa ila, negative pala. I So may see. na sila ho amo na Action Art. So masig kita subong adlaw-adlaw, I think to kadako gid sang time mo kita sang crew nga gina-assign naton subong sa sa apprehension. But so far, ini siya kalakip ni ma'am. By the way, bago galing aton da nga manager, no? Yes sir, oo, bago acting general manager. Sino ganing ngalan niya siniliwat? Si Sir Ervin Stanleo Tikar. Tikar, okay. Sir. Taga Bacolod man ni siya mamalaw? I think so. Oo, may balay man sa Bacolod. Oo, pero taga may Victor, sa Victor. Kasi doon, no? Pero may balay man sa Bacolod. So isa man ni siyang iya program nga ginatutukan subong. Representative na siya from kuano? And Action Art. Siya man ang ginpadala na dino sa NEA? Actually, siya ang ginto sang NEA because wala kita sa acting general manager po kita OIC. So we find it hard na pa-approve sa mga importante bala nga mga papeles, mga desisyon. Kaya masaka pa ito sa NEA kasi NEA ang mahulog sa desisyon. So amo nang budlay. Pero kung may acting general manager kita, pwede na siya maka-act, maka-approve on behalf ng mga sang Seneco. Kaya kapudlay din. Oo. I see. So si engineer sino to kani nagligad? Si Engineer Jose Tanyungo ng aton OIC na siya sa Office of the General Manager. Balik siya as engineering department ng manager. Oo. So balik lang to siya sa iya post kay tibangon nga rin na si Sir Tikar. Actually, si Sir Tikar Action Art is temporary man lang na siya because inang makargi kita sa permanent GM, no? So, kung pa-open na siya ang GM kung Seneco since the vacancy sa pagaling pa ni GM Lagarde, so ipa-open na siya. That's why, while nag-process kita sa mga applicants, sa muna din butangan sa NEA sa acting general manager. I see. Sige, on that note, Ma'am Malo, salamat sa time ginatag mo diri sa Action Radio Bacolod. God bless and good night. Actually, thank you, man. God bless and good night. Okay. Thank you sa ating pagpalamarti. Salamat, kid. Salamat. Action Firing Line. Si Ma'am Malo Paruco ang sesonek ko para sa sining panibag-o karon kag lapnagon nga ginpatuman. Actually, dugay na nga campaign suno kay Ma'am Malo Paruco. But because naobserbahan, nga ti actually problema, ina mo sa tutuod lang, ang kinawatay kuryente, actually, hindi lang ni kayo nagabenepisyo, kundi ang mahalitan, di lang sinay ko, pati kita sinay, kabalo ka, sa system loss, kinapatong man sa aton mo, no? Din kakita sila, kundi pati kita, masangtan sang tinunto nila iya. Patuloy kayong nakikinig sa Action Radio. Action Radio. Bayo kung tani nga kamodra nga mga nagahimo, sini magkaradakpan no, kag magpangatubang. Kay this is a criminal case, kung inali mapamatudan nga kamo, nagapangawat sang kuryente, hindi lamang nga mawadaan kamo sa supply, hindi lamang nga makakas ng inyo sini nga electric meter, kundi pwede kamo pasakaan gid sang nagakaigo nga kaso. Action Firing Line. Munang gusto nato ni Paybalogid sa magka-aksyon naton dira no sa mga tagparamati na monblang nagamonitor karon na gabi ibaw
ang panawagan sa Seneco, pwede ka mo makakoordinate dira, may numero sila nga igahatag, nga pwede ka mo makahatag information sa tagdumalahan mismo sa electric cooperative. No? Parang at least ini mga naghihimo sa hindi husto, makon mo mga awat sila kapin pagig kumay nulo negosyo na sila, ay kita ato niya maamot mga sila gaganar sa kinawatan nila. Action Firing Line. Isan gamay marakunda ko basta kawat kapin pa may kaso ka tubangon. Lain na lang istorya. Action Firing Line. Kabay pa kung tani, no, nga ining mga may dalag ko ng obligasyon, naway magkabayad, kag ang mga nagpangawat sa kuryente, kabay pa kung tani, nga ini magkaladakpan, sang Seneco upod sa otoridad ang PNP, nga mong magabulig sa ila kampanya. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action Firing Line. Las 7:32. Oras ginadulong sa kaalwan sang Tanduay Light. Tanduay Light, ang gaan pag may kasama. This time check is brought to The Candidates Forum. The Candidates Forum, hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sang Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum, hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelists Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayupon, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Marlon Genovea. Diri lang sa Aksyon Radyo Bacolod. The Candidates Forum. Mangin mainalamon sa pagpili ng kandidato, mangin mabinantayon kag mainid sa mga ibutang sa pwesto. Umpisahi ang pagbago paagi sa wais sa pagpili karon nga eleksyon. Yari ang pila ka mga tips para sa wais may nalamon kag insakto nga pagpili sang pagabutohon. Una, maghimo sang listahan sa mga kandidato kag maghimo sang listahan sang posible iboto. Ini ang pwede mo ibase sa ila plataporma kag mga panindugan sa kada isyu. Ikaduha, kibalua ang mga isyu o kontupiko nga importante sa imo bilang isa ka botante. Magdesisyon kung ang para sa imo nga tupiko nga dapat hatagan sang pagtamod, isyu kaangay sang government transparency, human rights, unemployment, korupsyon, kapigaduhon, mataas nga crime rate, rural area development, mga environmental issues kaangay sang polusyon, COVID-19 kag iban pa. Ikatatlo, kilalaha ang mga kandidato. Agud nga mas makilala ang mga kandidato, i-konsiderar ang pila ka mga puntos kaangay sang paglantaw sang debate kag public discussion sa mga kandidato kag hibalua ang leadership background o kung eksperyensya sa pagpamuno kag performance sa isa ka kandidato. Ikaapat kag ang labi nga importante sa tanan, magboto. Mauyang lamang ang tanan mga ginhimo nga preparasyon kung hindi ka magboto sa maabot nga eleksyon. Dumduma ang mga kaaksyon, ang pagboto ang isa ka kinamatarong, hindi pag-uyanga kaysa kada boto mo, dako sini ang dala nga pagbago. Itama ang boto, iboto ang tama. Para sa action tips, ini naman sa aksyon Dorel Cabato. Sa din ka manyabahin sang Pinas, labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Alamin kung paano sumali sa Isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Aksyon Radyo, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste, Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing, White Rose Papaya with Vitamin B3 at Charm Fabcon. Pwede kang maging milyonaryo sa ACS Milyones.
Submission of entries is from February 28 to May 27, 2022. Grand draw is on June 18, 2022. Promo period is from February 28 to June 18, 2022. See posters for details. For DOH, FDA, CCH, UHSRR permit number 0087, series of... Pressure na tayo! Pressure! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong alawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring tila ng mga poslano nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako ang kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para langin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mga pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sang pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayaras mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network nga may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kon magpumatid sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kon sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dorel Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kasi pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ko po Yung medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga pasiwat nga nag-traffic to or nag-transit dito sa sulod ang mga continuous range ang nag-isang ka factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayas ang early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakas sang panahon.
Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. It is Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Hey everyone! Ako gali si Ann Defensor of Action Radio Bacolod. Kag subong is 5 years na ako nga nagatrabaho for Action. And nagapasalamat ako syempre sa management sang sining ako nga trabahuan bangod sa ilang paghatagban bulig sa akon agud nga mas nga mapa-improve ang akon nga ikasarang sa patag sa paghambal sa kahanginan kag syempre sa mga pakita pagid sang abilidad ko hindi lamang sa mikropono kundi pati man sa field. Sa liwat, madamo nga salamat Aksyon na Radyo Bacolod kag syempre sa amon man nga station manager Ma'am Nona Di Maala Magbanwa para sa pagbulig sa amon agud nga mas mapaayo pagid kag mangin produktibo kami nga mga kabataan sa sining nga henerasyon. Kag syempre, nagapasalamat man ako sa Ginoo kay tungod nga naglawig ako diri sa Action Radio kag mas nga na-improve ang akon kaugalingon. Happy anniversary Action na Radyo Bacolod! Una sa balita, una sa Action, sa Bacolod, Action Radio. Ako gali si Andres Polgar diri sa Technical Department sa Action Radio. 28 years na ko di sa Action Radio. Kami diri mag-duty diri sa control sa technical. Mag-assist sa anchorman, troubleshooting, incoming calls. Okay, gito ni diya kay daw daw lutod, mag-abyan, kag ganinsindihan ay kapin pa sa pagdumala ni Madam daw Mayo kung ano mga problema ginatagaan niya gid sang solusyon kapin pa sa kinahanglan sa among mga pamilya tanan kami dialos pwede sa pinilian kapin pa sa mga pandemic ibang damo na dulanog gramo diri sa Action si manager suportado gid tama sa amon kay wala kami napabayaan. Happy 52nd anniversary sa Action Radio. Action Henry Espolgar, una sa balita, una sa Action, sa Bacolod, Action Radio. Account Kuning. Ang imo account, imo responsibilidad. Account Kuning. Bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account Kuning. Bangod man sini, mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Account Kuning. Kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Account Kuning. Kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Account Kuning. Batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon. Manging modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Account Kuning. Isa ka online campaign sang Aksyon Radyo Bacolod. Account Kuning.
The Candidates Forum. The Candidates Forum, hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sang Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalaan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelist Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayhupon, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Marlon Genovea. Diri lang sa Aksyon Radyo Bacolod. The Candidates Forum. Mangin mainalamon sa pagpili ng kandidato, mangin mabinantayon kag mainid sa mga ibutang sa pwesto. Umpisahi ang pagbago paagi sa wais sa pagpili karon nga eleksyon. Yari ang pila ka mga tips para sa wais may nalamon kag insakto nga pagpili sang pagabutohon. Una, maghimo sang listahan sa mga kandidato kag maghimo sang listahan sang posible iboto. Ini ang pwede mo ibase sa ila plataporma kag mga panindugan sa kada isyu. Ikaduha, kibalua ang mga isyu o kung tupiko nga importante sa imo bilang isa ka botante. Magdesisyon kung ang para sa imo nga tupiko nga dapat hatagan sang pagtamod, isyu kaangay sang government. Pabalik na diri sa inyo para tuntunan aksyon na firing line sa ngalan sa gihapon ni aksyon na Brian Morden. Ako naman aksyon Artay Hupon. Action Firing Line. Oy, may gabi lang ba lang pagmonitor dira kay Kit Macariola. Niya good evening, patamyaw Jonalyn Ninial Di Crepito. O sige, salamat gida gapamati kag ga-watch live sa Facebook amo man kay Ray Flores Bariuga. Siling niya monitoring kami sa Barangay Pandanon DSB. Ang Salvador Benedicto niya makonsider niya sa Action Radio Country ni. Bisan din ka lang da magkadto, Action Radio ang ginapamatian. Action Harapan si Edie Laos upod kay Nanay Isabel sa Victorias, ka-monitor man, ara man ka-monitor ho. Karon na gabi, salamat gid Toto Christopher Noble. Na may gabi dira to, may future yado. Bahaw perti. May gabi may lang pag monitor siling niya ginatamya ko lang si Mamang An. Wow, Mamang An. May gabi dira man sa mama ni JM. Ang ginabantayan ni mama ni JM ko nang ding hotek ko mo. Buot bata JM ni. No? Buot gid. Di ba? Action Firing Line. Ang ginatindriya malang ni isda niya mo. Ginapadako niyang bagol ba sang isda. Ngut paano na mo ginapamangkot ko siya? Ginapadako yang ulo sang isda, perti siya. Pagdala sa Iloilo ging contest, perde. Nga, disqualified. Nataman ka gamay. Ang iya sini nga tani intrahan, ahay nga kategori, oversize siya. Gindako, kundi ang dapat ngayon kwentro siya to dito tani sa gamay nga kategori, oversize. Ti kundi ang iya kontrato dito siya sa dalagko, kundi siya yung pinaka-gipos. Ano pagtawag siya na JM man? Natamaan mo to guro pakaon to ay. Action Firing Line. Kay Hel Javier may gabi man, salamat sa pagmonitor. Standby sa report ni Aksyon Marlon Hinovia. Kay Mario Lim Jimenea, nawaksunat ang hambal ni Malo, ang kapangawat hindi pagkuhaan mitruhan, pero ang konsumidor hindi kabayad kwaon dayon na mitruhan, daw hindi amuhaw. May pagali ang kapangawat kay utdan lang pero mitruhan, pero may mitruhan. Basi guro kung natamaan naman na Sir Kalawig, ano? Actually, makonsider na siya kung mga pareho sila nga may reason man nga way kakabayad iya, pwede man na maayo guro, hindi na gilang pagkuhaan mitruhan. Ang mga nagapangawat niya, sigurado may kaso ni sila tubangon. No, hindi lang ni kay siling nga ginakonsiderahan, pero kasuhan kay kapin pagid kon hindi ya member consumers, pero tingala ka siling muduway man ni siya ngalan to sa Seneco, nga may kuryente ang balaya, nago pinagusto lang sang mga ginabakal na nga mga kwan sa balay niya,
Damo appliances. Igo kwintaw na sos, nagatabid na siya direktagli sa postis ang kuryente. Action firing line. Alas 7:52 na. Nawari ho may palayag si Presidente Rodrigo Duterte nga gintawag niyang talupangod sa Bureau of Internal Revenue nga kinahanglan ti siguraduhon kag maghimo isang tikang parte sa kapaslawan ng magkolekta sang estate tax. Pero di why man gintumod sa presidente ko sinungalan sini. Ang isyu ginpalayag sa presidente kasunod sang kontrobersiya may angot sa wala na settle nga estate tax liabilities nga kumadumduman yo amo ning isyu naman sumong ginraise against kay presidential candidate Bongbong Marcos. No, agag sa pamilya nila nga may 203 billion pesos nga estate tax liabilities. Ti ambot na ni ang kaitin-itin sa gilanon sa presidente ni kung balag amo ning ginatumon niya ba siling kulain naman bla. Action firing line. Daway pagido subong nakabungat bla si President Digong sa nabilin nga may nadlaw sa iya sini nga binulan na lang nabilin sa pagpangalagad bilang Pangulo sa Pilipinas. Daw wala pagid siya sang gin-mention especially sa palabuton nga may 9/2022 election kung sino suportahan niya nga pagka-presidente. Action firing line. Damo ga question kag damo ga ulat sino yan nang suportahan ni President Digong Pangulo man. Action firing line. line. Na iya sa bata niya kay bata niya na iya mo. Sa gusto tayo sa India suportahan na giniya si Inday Sara. Sa pagkapangulo sino? Nailigad tong ginmuno niya siling nga may letter O. Titanan nga mga kandidato, Robredo may O. Si Isko Moreno may O. Si Manny Pacquiao may O. Si Di Guzman ng Matiyag kung daway O. Kaya sa Di Guzman niya nga apelido wala. Pero basi balakon sa ngalan. May O gani sa kay GM. Basi ako. Pero ti isang tutuod ko yung ngalan nga Robel, may O. Pero kung sa apelido may O, dua pa ka O. Doble zero ay kalain. Sino ay haning suportahan ni Presidente Digong? Si Manny Pacquiao, limabot ni sa Biyernes, Ari man si Manny Pacquiao, Senador Manny Pacquiao, siling nga, kung may mga patimaan ako nga makita, matras ko, mapaiway ko sa eleksyon, ano nga patimaan ang hulaton din ni Senador Manny Pacquiao man? Action firing line. Pero mga supporters sa Bacolod, nagambal man sila nga, why sa mga atras, sige ang laban na. Action firing line. Aber na, no, ini. Samtang nagilapit ang eleksyon, may mga surprises nga why kita unexpected, balabasi kung may mga magkalanabo pa. Daw nga mga development kon politika ang hambalan. Action firing line. Diri kita na sa report gikan sa provincial capital. Let's have action Marlon Hinovia mga ka-aksyon. Provincial capital reports. Hoy, ang inyo galibantayan man nga ari ho ang ginlawag tabla kay inato. Congratulations sa mga napulo ka mga LGU diri sa Bacolod nga nakalabot na 70% sa ginatawag nga target herd immunity. Kag may ara 80% kamo ning nakarluta nga silgutan ni kuan ko si Mayor Rex nandoon balakon nano ang sekreto nila nga do kataas gid ang percentage in terms of vaccination drive nila. Action firing line. Tining nga mga LGU ginpalayag diri ni Provincial Administrator Attorney Refrando Diaz kang napulo ni ginalakipan sa San Carlos City may 77%, San Enrique 76%, Ibi Magalona may 75%, Sagay City may 74%, Talisay City kag Morsia may 73%, Pontevedra, Victoria City kag Silay may 72% kag Candoni may 70%. Ang Lagarlota City, amuning 85% sili ko ba taas ang Lagarlota ba? Action firing line. 82% naman ang Banwa Sampulu Pandan. Nabilin nga mga LGU, may below 70%.
82% ng pulupandan kag ang nabilin nga mga LGUs ni nga way madala sa listahan at iway pa ni sila ya no below 70% panini sila. Action firing line. Kung sumahon mo total sa bilog ng Negros Occidental may 60% nga fully vaccinated, 5% ang nagahulat sa ila second dose, 65% pa lang ang vaccinated nga manegrense sa 70% sining nga target sa total population. At least naga-improve. Pero ariho ang balita, dali lang. Unahon ko lang si Action Dale, kay iangot ko ni bala ang balita diri kay sa Bacolod, may ari diri mga vaccine nga by April ang matabo sini mga ka-aksyon ang expiration niya ti April, no? Ti kon ma-expire ini sa bulan sang Abril, ano ini nga mga sahi o kon mga vaccine? Kag ining 20,000, can you imagine bla 20,000 para nga mabakunahan mo? O ano ining brand sang bakuna? Kag nga ang naglabot sa punto, amon pa ni blang yung padala diri nga lapit na lang ma-expire. Part of the donation, ini o kon sang ginbakal sang City Government of Bacolod. Action firing line. Kag atensyon sa mga bulangiro, o pagpatigayon sa bulang kuno sa lisensyadong bulangan ho, ginaprubahan sang SP, hindi na kamuabi maghalap palo pangawat na sang pagpatigayon sang bulang-bulang or insiro, kay kadelikado pa ina, abi ilikawan na lang, ari kadto lang mo sa bulangan, total ginaprubahan naman ni siyang konseho sa Bacolod, o at least dito ya ka pagusto ka mo to Waikalo. Waikalo, GCT. Da mo na mga singgitan sa bulangan practically. Kundi ka na hindi ka bala swito sina, hindi mo balaan mo mga ginalawag na sang ara sa bulangan, no? Kabalo ka ang imban nga may kulukwarta ya nagakuha gina sang kuan mo sang manog singgit din as bulangan, no? Agod nga mo na magtaya sa ila sining nga kwarta. Nga pamuroy-muroy malang naskilid, ipoy-ipoy lang na yung mga financier da. Action firing line. Okay, may ara na sila ginapang-hire nga manog taya. Da nga, sila lang yung pabaloy nga mo ning kursunadan lang manok. No? Tapos, amo na ang pustahan sang ila sining mga bata-bata. Ti ari na sa bulangan, ti galing ang bulangan ni Nanong Matabo man, ara na siya noy, ara sa to, 100% ni posible ang capacity. Pero anong regulasyon, magsulod ka sa bulangan, dapat na makunahan ka pare sa manok mo, pare sa manok mo, bakunado ka. Ang maginabulang ito, nga ginaderbe, nga mga manok, perting conditioning sila, tanan na lang matsyag kung kwan mo, tanan na lang nga mga vitamins kag ginakuha ginahatag sa manok na nga mangin resistensyado nga bisan perti ng pila siya gabatusik pa bla. Action firing line. Pero nanogid ang detalye sini. Ano ini nga mga brands ng vaccine ang mag-expire sa April? Tinanong himuon sa City 3. Ibalon tayo na sa report with Action Dale Salazar. Action Radio City Hall report. The City Hall man, Action Dale Salazar. Action Dale, may gabi. Yes, Action Art. Balik na ang bulang diri sa may siyudad sa Bacolod, pero para lamang sa mga lisensyado o unauthorized nga mga kaktit o kung bulangan Action Art diri sa may siyudad sa Bacolod. Kung hindi ka magsalakay na mo ning una Action Art nga tiyon nga may araya sang nagpangabay no nga magpatigayon na sang bulang dira sa may bulangan sa may barangay Mansilingan siyudad sa Bacolod Action Art. Ang pagpatigayon sang bulang duwa ini kapetsa ang ginapangayuan sang approval sa City Council ang April 2 kag April 8 2012 Action Art kay magasarbe ning fundraising activity para man sa daycare center dito sa may zone 10 barangay Handumanan siyudad sa Bacolod.
So kaina si Councilor Al Victor Espino, siya yung chairman sa Committee on Ways and Means, ang nag-motion no nga hatagan sang favorable endorsement ang pagpatigay sa bulang according siya ti under alert level 1 ginaalaw naman sa national IATF ang ining activity action art kag over 2 years nga kita sa pandemic daw man siyang first time no nga magabalik ang pagpatigay sa bulang sa mga ginhatagan permiso nga mga bulangan ginapahayag diri ang action art kaina sila sining virtual session sang sangguniang panglungsod. Isa dito sa mga nag-question kaina mo si Councilor Renesito Novero kung bala under sang election period o kung pagpangampanya ginaalaw ining pagpatigayon na sang bulang action art since may mga regulation man kag pagsulundan nga dapat i-follow no para wala sa mga violation. Dito nagsabat rin si Bacolod Councilor Tindo Ramos ang chairman sang Committee on Laws sa sangguniang panglungsod nga para sa action art wala sang violation in kasagid man nga hatagan sang approval sang City Council ang pagpatigal sang bulang under alert level 1. Kaya ang explanation rin ni Councilor Tindo Ramos based si action art sa Omnibus Election Code sa mga regulation ang bawal lang niya a day before sang election kag on the day sang election action art. Another bawal according kay Attorney Ramos kati kun may mga fundraising activity kag gin-organize balasing sa ka-political party o kung kandidato mismo ang nagapanguna no ang explanation ni Councilor Tindo Ramos sito ka normal ang proseso from private individual ang pagpatigayon sang sining bulang sa mabot nga Abril 2 kag Abril 8 tuig 2022 action atras niya tay kaina wala man sa mga nagpamatok regarding sa ginapangayo no nga endorsement o kon permit sa City Council sa pagpatigayon sang bulang. Na-mention mo siya kaina ang capacity. Kay kaina palayag to ni Councilor Al Victor Espino nga 80% no 80% ang capacity sang bulangan nga pwede di abi nga sudan nila sang ang venue sa mga manugatan-aw na fully vaccinated. Kaya may action art ba lang activity diri sa Bacolod City recently may mga outdoor nga mga kahiwatan, may mga outdoor nga mga party pagtililipon na gina-comply man nilang 80% base man sa existing no nga executive order ni Mayor Bing Lunardia regarding sa guidelines sa pagpatigayon sa mga pagtililipon under alert level 1. Pero ining ginambal mo nga kakpit o kung bulangan nga may lisensya, ining sa mansilingan ano niya kay may ara sila daw bulangan ginakalisensyado man? Yes, direction sa may nakamuno kay na JRNJ nga kakpit daw sa Guanzon. Ang ang mga nagpangabay sa favorable endorsement action art. Dira sa inyo may ara makamunda sa kuano sa lihis? Sa lihis daw hindi ko familiar sa wala ka mo na bulangan nga inyo sa pamilya mo? Amo na karon naton nga ang ginaalaw lang under alert level 1 ang mga license or may mga permit nga bulangan action art agon bulang kada karon sa kondidiin lang ti violation na siya makabig na siya nga illegal. Amo lang to yung ginatagan sang permit sang ST ang mga license nga mga cockpit o kon arena dira nga nagapangayo sang permiso sa sangguniang panglungsod sa Bacolod City. Amo to kay na kay ti kumadumduman action art sang una may mga kaso na mo involving sining paghatag bala sang approval sa nagapangayo request ng patigal sang bulang ati before may mga napapanaugan nga mga konsehal, former councilor sa Bacolod City nga ti guilty action art tamo na gani nga ti kay nagin make sure gid ni Councilor Novero included man si Councilor Ana Marie Palermo nga dapat wala di sang violation action art especially subong nga nagaumpisa na ang lokal nga kampanya sa Bacolod City. Haring tingog kag pagpathag ni Councilor Tindo Ramos ang chairman sang Committee on Laws sa sangguniang panglungsod. Mr. Chair, I share the opinion of the chair of the Committee on Ways and Means, Mr. Chair. The banning period for cockfighting is only the day of the election or even a day prior to the election, Mr. Chair, just like the electoral ban.
And likewise, the holding of the fundraising activity, Mr. Chair, is a prohibited act only if it is being done by a candidate, Mr. Chair, or political party. But in this case, Mr. Chair, there is a normal business transaction for cockpit owner, Mr. Chair. That's why I did not see any violation if a cockfighting activity will be conducted inside a licensed cockpit during this period of time, Mr. Chair. That is also my understanding that the of this activity would only be prior to the election and during the election day, Mr. Chair. And again, Mr. Chair, if the political party will be the promoter of this event for fundraising purposes, that is a prohibited act, Mr. Chair, or either by a candidate of an election, Mr. Chair, on May 2022, that will be a prohibited act. But as you say, it's not being conducted, Mr. Chair, by any political party or the candidate for any position, local or national, Mr. Chair, then this will not fall under the prohibited act, Mr. Chair. Ni Bacolod Councilor Dindo Ramos regarding ring approval sang duha ka mga permit sa pagtandak sang bulang under alert level 1. Sa iba nga baytagikan sa Bacolod City Hall, kay na sa agad interview mo si Councilor Renesito Novella Action Art regarding sa face-to-face classes. Ay kay na sa session tigin recommend na no sang SP sa Bacolod DOC ang pagpatigayon sang face-to-face classes kung baga mayara nagigit sang resolution nga gin-author no ang sanggunang paglungsod sa pagpakunan ni Councilor Novero bilang chairman sang Committee on Education nga ti nagpabor man sa paggandak sang face-to-face classes. Pero ining favorable endorsement action art mataka pa rin sa Bacolod EOC kagang EOC mo pa ni ma-approve. So kaina ang na-mention dito nga mga eskwelahan ng Corazon Montelibano Elementary School, Andres Bonifacio Elementary School 2, Gonzaga National High School, Emiliano Lizares National High School, Aghandumanan Elementary School. Kin-endorse man sang SP sa EOC ang in-person classes para sa Paglaom National High School at Paglaom Village Elementary School. Kahit overall 19 na ka mga public school nag-apply for face-to-face classes ang nasing application. Pero previous sa mga session sa sanggunang panglungsod, nahataga na ito sang favorable endorsement man through resolution atong gintang mention natin nga mga pang-una nga mga eskwelahan nga nag-apply like mga Negros Occidental High School, EJ Garcia Elementary School, kag ibang tageda nga public school sa Bacolod City. Pamatian natin si Bacolod Councilor Renesito Novero. Which is the letter request from Dr. Ronaldo Hico, Education Division CISO 6, for the implementation of progressive expansion phase of limited face-to-face classes of Andres Bonifacio to Elementary School, Angela Gonzaga National High School, Emiliano Lizares National High School, and Handumanan Elementary School 2. On this score, Your Honor, may I respectfully move for the passage of a resolution favorably endorsing these requests to the Emergency Operations Center and the Office of the Honorable Mayor. I so move, Your Honor. Second. Any questions, clarifications? Hearing none, the motion is approved. Next, please. Sang session na kainasang hapon. Sa katapusan natin nga balita gikan sa Bacolod City Hall, subong bulan sang Abril tuig 2022 may reaction art sang 20,000 doses sang COVID-19 vaccines ang maga-expire na kag kalabanan diri amo ni siya ang AstraZeneca vaccines based man sa confirmation ni Bacolod DOC Executive Director M ang action art kay sila sininga record, sila sininga inventory ngati after April sa May action art mayroon man sa mga bakuna nga manog-expire, mayroon man sa bulan sang Hunyo, kag mayroon man sa bulan sang Agosto action art, no? Agati ang yung pinakalapit ang 20,000 doses sa bulan sang Abril. So ang tikang diri nga ginobra sang EOC nagpadala sa action art sang communication sa National Vaccination Operations Center o ni NVOC nga nagapangabay nga kung manog-expire na lang ang ilasining bakuna nga ipadala diri sa Bacolod City, mas mayo nga hindi na lang. Since bastante pa man niya ang COVID-19 vaccines diri sa may syudad,
pero gina-welcome sa gihapon niya sang syudad ang bakuna para sa pediatric vaccination nga mo na siyang reformulated Pfizer vaccine sa Action Arta. So ang strategy nga pagaymo diri sang syudad since may mga manog expire pa lang nga bakuna di ang house to house vaccination Action Arta amning pagpatira sang mga vaccination sites sa mga mall like City Mall Golden Field, City Mall Mandalagan, Robinson Gisano. Kaya ang mga vaccination team diri is magapanaog sa mga kapurukan na syanda kag maganda ka sang house to house vaccination Action Arta. Ginpahayag man diri ni Bacolod EOC Executive Director M. ang aminado nga nabugid man ang coverage bla for booster shots na kung number natin mga senior citizen nga damo na yung fully vaccinated pero pipila pa lamang ang nakabaton sang booster dose Action Art. Aring tingog ni Bacolod EOC Executive Director M. ang Pwede ka sulod daw? We have already written sa NBOC. Hindi na kita pagpadalaan. Okay man lang maraton kita kung layo pa ang expiration. Pero ang mga near expiry, nagambal na ka nga hindi lang sila na magpadala di sa aton. Because we cannot possibly, hindi ijakit natin maahimo. Kaya tayo naman lang, naman lang ang aton yung kampanya. Subong ang booster dose naman lang. Kaya kitako naman sa coverage. Pero ini siya mga for regular niya nga vaccines like ang for pediatric magabaton ng Japan ng EOC. Oo, yes. Action Art na mati si former city administrator. Atungin mo no mga 20,000 sa headlines to. Nano to siya? AstraZeneca vaccines. Amo na siya ang kalabaran ng Action Art ang AstraZeneca vaccines. Balidala ni ang gin-purchase o gin-bakal sa city. Di kung amo lang ning magin-donate. Ang ginpadala lang sa national government. Kaya ang ginbakal ka city, damo pa. More than 100,000 doses patang AstraZeneca vaccines ang ginapaabot dito sa mga syudad. Since amo na gani, dalabot na ang target Action Art nga population for vaccination coverage. More or less, ara na kita sa 150,000 or 150% Action Arta. Kag ang kulang lang idya or nubo according diri sa EOC is ang maning paghatag sang booster dose Action Arta ngati ginehemplo diri sang niang ngati kalabanan sa mga senior citizens nga daw fully vaccinated na kulang sila sa booster dose Action Arta. I see. Tingala ko inang nabilin nga pagabaklon sa city nga nadala sa transaksyon. Anong tada abi karon kun daw mo magbalik na sa new normal man? But lang siya ang mangin matabo sinano kay actually ang ginbakal diya sa syudad para ito tanan sa bilog population sa Bacolod City nga hindi kinahanglan mag-depend bala sa national government kay masarangan man ang numero nga 600,000 doses ang AstraZeneca vaccines. Pero bangod sa bulig sa national government, may nag-abot man yung mga nagkalilaing na bakuna like Johnson, Sinovac, Pfizer vaccines, Action Artrason nga ti damo paya sang pagakulaton kay ginapaabot ang syudad sa Bacolod kung AstraZeneca vaccines ang pagahambalan na Action Arta. Okay. Mga update kag balita gikan sa Bacolod City Hall ang ka-action nyo. Action dahil sa Lazar. Mga ka-action sa rin ka man sa Pinas. Labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo Pilipino. Una sa balita na sa action sa Bacolod Action Radio. Action Firing Line. Salamat gid Action dahil sa Lazar balita gikan sa Bacolod City Hall kay Jonalyn Ninial de Crepito Silinyag good evening kay Roda Mutin Marmito Raf Abila Angelique kag Candido Lorilil Sambago nagamonitor man ara man si Jonalyn Ninial de Crepito halandun ni Aranda mga Salibio family sa mga bayaw ni Chay Indang Munes sa Salibio nagapamati man salamat gida si Madam Vanessa Mayo kag Doc Matt Mayo dira sa bahin sa Minnesota, USA, maayong adlaw sa inyo da, no? Happy Bump Day. Action Art ay Happy Hump Day gali. Shout out lang sa kay Sisi Mrs. Alvarez of Tangob.
nga gamonitor man. Thank you, Chris K. Paul, Javier Tanatan. Ay, Malaysia Art, kali naka-duty. Good evening. No problem. Regards to all. Thank you, Gid. Sa pagmonitor man, si Warren Ortiz, may gabi man, Jonalyn, nabasa ko na niya. Kativer, may gabi man, Sir Dennis Richard Tibor Roma, El Presidente, may gabi, Rosalina Ariliano Espadero, Ray Flores Baryuga, monitor lang kami DSB, Barangay Pandanon, salamat. Ara ga monitor man si Kit Macariula, salamat gida, Idi Laos, nabasa ko na ni Kaina. Sige, last 3 na lang, Jonalyn Ninyal, nabasa ko na, pop up siya gulpiada eh. Okay. Ana Sinuro, may gabi man, sa thank you gid, si Georgia Gargasiran, gamonitor man, araman, karon nga gabi sa aton sini nga pagpangalagad. Thank you sa inyo padayon nga pagsaktan. Action firing line. Alas 8:18. Mabalik pa kita na short while, damo pa kita mga balitaan. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action firing line. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sang Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelists Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayhupon, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Marlon Genovea. Diri lang sa Aksyon Radyo Bacolod. The Candidates Forum. Mangin mainalamon sa pagpili ng kandidato, mangin mabinantayon kag mainid sa mga ibutang sa pwesto. Umpisahi ang pagbago paagi sa wais sa pagpili karon nga eleksyon. Yari ang pila ka mga tips para sa wais may nalamon kag insakto nga pagpili sang pagabutohon. Una, maghimo sang listahan sa mga kandidato kag maghimo sang listahan sang posible iboto. Ini ang pwede mo ibase sa ila plataporma kag mga panindugan sa kada isyu. Ikaduha, kibalua ang mga isyu o kontupiko nga importante sa imo bilang isa ka botante. Magdesisyon kung ang para sa imo nga tupiko nga dapat hatagan sang pagtamod, isyu kaangay sang government transparency, human rights, unemployment, korupsyon, kapigaduhon, mataas nga crime rate, rural area development, mga environmental issues kaangay sang polusyon, COVID-19 kag iban pa. Ikatatlo, kilalaha ang mga kandidato. Agud nga mas makilala ang mga kandidato, i-konsiderar ang pila ka mga puntos kaangay sang paglantaw sang debate kag public discussion sa mga kandidato kag hibalua ang leadership background o kon eksperyensya sa pagpamuno kag performance sa isa ka kandidato. Ikaapat kag ang labi nga importante sa tanan, magboto. Mauyang lamang ang tanan mga ginhimo nga preparasyon kung hindi ka magboto sa maabot nga eleksyon. Dumduma ang mga kaaksyon, ang pagboto ang isa ka kinamatarong, hindi pag-uyanga kaysa kada boto mo, dako sini ang dala nga pagbago. Itama ang boto, iboto ang tama. Para sa action tips, ini naman sa Aksyon Dorel Cabato. Sa din ka manyabahin sang Pinas, labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Alamin kung paano sumali sa Isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Aksyon Radyo, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste, Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing, White Rose Papaya with Vitamin B3 at Charm Fabcon. Pwede kang maging milyonaryo sa ACS Milyones.
Submission of entries is from February 28 to May 27, 2022. Grand draw is on June 18, 2022. Promo period is from February 28 to June 18, 2022. See posters for details. For DOH, FDA, CCH, UHSRR permit number 0087, series of... Pressure na tayo! Pressure! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Kag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong lawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labor Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyarin tila ng mga poslano nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance sa ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network nga may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kon magpumati sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kon sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dorel Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kasi pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, medyo mataas na ang tubig. So, ginaulat natin nga pasuwat nga nag-traffic to or nag-transit dito sa sulod. Ang continuous range ang nag-isang ka factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayar sa early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakas sang panahon.
Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pinaka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. It is Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Hey everyone! Ako gali si Ann Defensor of Action Radio Bacolod. Kag subong sa 5 years na ako nga nagatrabaho for Action. And nagapasalamat ako syempre sa management sang sining ako nga trabahuan bangod sa ilang paghatagban bulig sa akon agud nga mas nga mapa-improve ang akon iyang ikasarang sa patag sa paghambal sa kahanginan kag syempre sa mga pakita pagid sang abilidad ko hindi lamang sa mikropono kundi pati man sa field. Sa liwat, madamo nga salamat Aksyon na Radyo Bacolod kag syempre sa amon man nga station manager Ma'am Nona Di Maala Magbanwa para sa pagbulig sa amon agud nga mas mapaayo pagid kag mangin produktibo kami nga mga kabataan sa sininga henerasyon. Kag syempre, nagapasalamat man ako sa Ginoo kay tungod nga naglawig ako diri sa Action Radio kag mas nga na-improve ang akon kaugalingon. Happy anniversary Action na Radyo Bacolod! Una sa balita, una sa Action, sa Bacolod, Action Radio. Ako gali si Andres Polgar diri sa Technical Department sa Action Radio. 28 years na ko di sa Action Radio. Kami diri mag-duty diri sa control sa technical. Mag-assist sa anchorman, troubleshooting, incoming calls. Okay, gito ni diya kay daw daw maglutod, mag-abyan, ganinsindihan ay kapin pa sa pagdumala ni Madam daw maayo kung ano mga problema ginatagaan niya gid sang solusyon kapin pa sa kinahanglan sa among mga pamilya. Tanan kami dialos pwede sa pinilian kapin pa sa mga pandemic ibang damo na dulanog drama diri sa Action si manager suportado dito tama sa amon kay wala kami napabayaan. Happy 52nd anniversary sa Action Radio. Action Henry Espolgar, una sa balita, una sa Action, sa Bacolod, Action Radio. Account ko ni ang imo account, imo responsibilidad. Account ko ni bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account ko ni bangod man sini mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Account ko ni kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Account ko ni kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Account ko ni batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon, mangin modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Account ko ni isa ka online campaign sang Aksyon Radio Bacolod. Account ko ni
The Candidates Forum. The Candidates Forum, hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sang Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalaan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum, hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelist Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayupon, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Marlon Genovea. Diri lang sa Aksyon Radyo Bacolod. The Candidates Forum. Mangin mainalamon sa pagpili sang kandidato, mangin mabinantayon kag maidid sa mga ibutang sa pwesto. Umpisahi ang pagbago paagi sa wais sa pagpili karon nga eleksyon. Yari ang pila ka mga tips para sa wais may nalamon kag insakto nga pagpili sang pagabutohon. Una, maghimo sang listahan sa mga kandidato kag maghimo sang listahan sang posible iboto. Ini ang pwede mo ibase sa ila plataporma kag mga panindugan sa kada isyu. Ikaduha, kibalua ang mga isyu o kung tupiko nga importante sa imo bilang isa ka botante. Magdesisyon kung ang para sa imo nga tupiko nga dapat hatagan sang pagtamod, isyu kaangay sang government transparency, human rights, unemployment, korupsyon, kapigaduhon, mataas nga crime rate, rural area development, mga environmental issues kaangay sang polusyon, COVID-19 kag iban pa. Ikatatlo, kilalaha ang mga kandidato. Agud nga mas makilala ang mga kandidato, i-konsiderar ang pila ka mga puntos kaangay sang paglantaw sang debate kag public discussion sang mga kandidato kag hibalua ang leadership background o kon eksperyensya sa pagpamuno kag performance sa isa ka kandidato. Ikaapat, kag ang labi nga importante sa tanan, magboto. Mauyang lamang ang tanan mga ginhimo nga preparasyon kung hindi ka magboto sa maabot nga eleksyon. Dumduma ang mga kaaksyon, ang pagboto ang isa ka kinamatarong, hindi pag-uyanga kaysa kada boto mo, dako sini ang dala nga pagbago. Itama ang boto, iboto ang tama. Para sa action tips, ini naman sa aksyon Dorel Cabato. Sa din ka manyabahin sang Pinas, labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Alamin kung paano sumali sa Isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Aksyon Radyo, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste, Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing, White Rose Papaya with Vitamin B3 at Charm Fabcon. Pwede kang maging milyonaryo sa ACS Milyones. Submission of entries is from February 28 to May 27, 2022. Grand draw is on June 18, 2022. Promo period is from February 28 to June 18, 2022. See posters for details. For DOH, FDA, CCH, UHSRR permit number 0087, series of... Pressure na tayo! Pressure! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Kag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sa
Sini, hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi padiri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayong imo nga lawas, himuon ang stop, drop kag roll para malikawan ang sunog nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa Action Tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyarin tila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa inyong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o konliog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance sa ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network nga may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumati sa music. Sa tion nga may Action Radio Philippine Standard Time, alas 8:40 na. Action Firing Line. Ayos by the way, siya gusto dira bilang maging kabahin sang Action Radio Bacolod coverage team sa parabuton nga eleksyon. Padayon kami nagapangita sang data gatherers kag reporters sa mga lugar Bacolod, Tubuso, Victorias kag Candoni. 18 to 35 years old, male or female, ipadala lang inyong resume, Action Radio Bacolod news@gmail.com o kung personal ngidulong sa estasyon sa Action Radio Bacolod sa Penthouse Wilros Building, corner Burgos Locsin Streets, Bacolod City. Gin-extend until April 5, pwede para mo makapadala sa inyo application. Action Firing Line. Last and final stretch kita, ang kay Action Marlon ko hindi kuha na lang to anaya. Unahan ko lang si Ma'am Beth Balakay, kabalo ka, Martes na naman next week, white kabalo kung ano naman yung plano sa mga oil companies. Sila ko ba si Gulpiada naman ba may announcement naman nga increase? Ginatagan lang konsiderasyon o kung paumpaw porsyon, nagligad, and then, nagtaas naman liwat mo nagtimbuok naman last Tuesday ang presyo sang gatong. Now, atong bulig bala, kundi ang city government of Bacolod, may mga inisyatibong ginimo under sa kay Councilor Dindo Ramos, while ang sa part naman ni Kong Greg kag Congressman Paduano, the last time itong ipatawagin ng LTFRB, ambot lang tawon ta ni Abi, Kaya pag insindi ko ng LTFRB, ang himuon nila, yan o ipapas na lang ang mga transport sector to sang names sa mga drivers or beneficiary sining ayuda sa mga driver mo. Action Firing Line. Tingala ko doon ginaarikis kinang taga LTFRB Blakon Bacolod kang naggross ang pagambalan. Huwag sila ka na magkaladto din, no? Objective, balanced discussion, fearless comments. Action Firing Baloon, Line. tayo, abi ko nakapadala na dito sa mga listings ang mga transport organization sa Bacolod. Online sa Firing Line. Iya, Ma'am Beth Catalbas, ang feedback da, ang ila presidente, baloon na ito labing latest. Sini, Ma'am Beth, may gabi. Mayang gabi, Sir Art. Yes, ma'am.
gabaton kami kayo na message na king ano yung gintext siya kay nga sa number sa amon kay Congressman Greg na ano sa amon nga ipadala ang mga operators sa nga may franchise din for verification for fuel subsidy. Amo na yang iyang sabat sang amon nga pagpanawagan sa iya. Daw ka kuan man daw ka balik out yan ginapaabot ka namon nga mag-abot sa Disbacolod amo na yang iya sabat. So kabay pa nga kuan man si Victor hadlok man siya guro magpabakulod kay kabalo siya nga active na mga operator kag driver sa iya. Okay. Yes, ma'am. Challenge ko naman lang kay Kong Karapya nga may iban man ni sila sa Bacolod sa pag-operate nga manakop. Diri kay may sila kasi servisyo sa Bacolod noon. Kaya may order naman gani sir at subong nga ma-renew sila, mapa-extension sila 1 month sa mga period visa. Di ang pamangkot namon sir at ano sila ibayad namon? May balayran naman na ang for 5 years nga franchise. Hindi mo na nila 1 year gani, amo man nga amon bayad. Ni karon 1 month basi mabayad man kami gyapon nga mahal. So, uway pa na maklaroon pa na namon kay Sir Greg kung ang renewal nga 1 month sila nga amon balayran. Kaya mo 1 month maparenew ka to Sir at sa Iloilo, gastuhan mo. Daw yamuhat na yung klase sang pag-barkin sa amon, hindi kami magreklamo. Sakto ginang sa Mr. Lindo nga kinanglan congressman din ni mapalabot sa national kay hindi naman ni sila mamati sa LGU yan halimpas ang unan why na sila di kasapak sa mga hiring-hiring ka sa Bacolod gani man pero ang ekspektaron to sini kabay pa nga after ginpapas ka mo to sa mga names to mapadasing ni kay ayuda ni kinanglano niya outright matag dani mo. Ang sa driver way pagani makumpleto sir at hatag. Okay. So ang operator mahatag na 5 sila. Niara gyud man ang operator sir at 75 Pila na siya kuno ma'am? Pila na siya ganing ayuda ngayong lugatag? Ay pa sir check out sa hakon ilo. Ano ba sir Art? Siling ko mga pila na siya ganing kumayara gin man? Ang sa operator kasi 75 sir Art. I see. Ang driver. Okay. Pero hindi man tanan nga driver sa why man sila tumaga no. Ay, amo nang lain. Kamo na nga ang lain silang iban nga operator inablang ila mga salakyan ni baligya nila tason sa ila gyapon ngalan tublaya. Ang problema pa na ganit sir at may mga franchise na hindi na sila tag-iya kay nabaligya na. Ang lain kay amo pa na yung mahatagan. Na amo na ganing boot kong balon kaluluoy gid ang driver sini. Kag ang nagbakal. Ang nagbakal di ano ko nang himo batunon doon na ya. Dapat siguro manaog gina ding taga LTFRB kag i-solve niya ang amo nga senaryo. Kaya hindi man ang ila man niya luya ang mga ginatuman nila malaki na dahil at mag-abot sa Bacolod ng mga dilis na napanagpat. Ang iba da, iya man sang kapitan tao ang ginatagaan ng mga driver nga uregula. Ayawer. Teka ba pa ini magtupa niya? I-keep us posted ma'am kung anong latest kaya para nga kwanta ni mabuligan ta kaluluoy mo niya mga lihitimo mga driver nga mo dapat buligan. Makadto sa barangay ay makuha na, way tungalan. Lain pa yung gakuha, kilala nila yung gakuha mo. Ay, sus. Kabay pa nga makuha ito gini kong para pa mapalabot. Hindi kayo na pangayo, ay kami subong sa mga franchise, operator, nasyon, driver license, ang ORCR para mabalaan na kung sino ang ga-express nga hindi na siya tag-iya, pero siya yung gakuha siyang ayuda. Na, amo nang gusto ko tani. Amo na subong nga mo na pangulikta subong katara may record nga bago. Bago na ang record. Sige. Manawag na kami si imo and please keep us posted kung anong latest update ni ma'am ha. Ang ano sa siling ko ma'am, manawag kami liwat sa imo. Ako may aragin man update, just keep us posted please. Oo man kasi ma'am nituro kami buwas kay kung parap kay Greg. Sige. Sige. Ma'am Beth, salamat din sa time mo karon nga gabi. Thank you, Ma'am Sir Art. Sige, salamat. Salamat. Action!
Action Firing Line. Dito na, no, may ayuda, may programa, bulig ayuda ang gobyerno, pero tiyanon mo lang ayuda ka programa, iyakon ang nahatagan, kag nagabaton sa ayuda, hindi man lehitimo ng mga benepisyaryo, kasi way makakasagalan nila itong iban, way mabagong listahan la. Action Firing Line. Anong buwas na kundi nada, imbis nga matagan mo sa husto nga benepisyo ang mga tao nga amo dapat ang halatagan, di ka mahatagan, kaluluoy man. Action Firing Line. Alas 8:48 na. Aksyonan, okay lang da? Okay, ma-commercial na lang ko. Parang pagbalik ta karon, bas hindi na malabutan, no? Ang kay Aksyon Marlon Hinubia, ang balita. Sige lang, anyway, ang balita ni Aksyon Marlon to sa hinumbaan to siya, no? Nga balita kay na. Kung ano giman, pabasan tayo niya. Kay good news man para sa mga kabalaw ka, basta gani hospital, ang merkado ni merkado, sa inubaan, taon tani kung anong malabutan, basta merkado ni importante man mo. No? Ay, nang presentable, mablakag okay man ang sitwasyon. Action Firing Line. 49. Objective, balanced discussion, fearless comment. Action Firing Line. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sang Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalaan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelists Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayhupon, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Marlon Genovea. Diri lang sa Aksyon Radyo Bacolod. The Candidates Forum. Mangin mainalamon sa pagpili sang kandidato, mangin mabinantayon kag mainid sa mga ibutang sa pwesto. Umpisahi ang pagbago paagi sa wais sa pagpili karon nga eleksyon. Yari ang pila ka mga tips para sa wais may nalamon kag insakto nga pagpili sang pagabutohon. Una, maghimo sang listahan sa mga kandidato kag maghimo sang listahan sang posible iboto. Ini ang pwede mo ibase sa ila plataporma kag mga panindugan sa kada isyu. Ikaduha, kibalua ang mga isyu o kung tupiko nga importante sa imo bilang isa ka botante. Magdesisyon kung ang para sa imo nga tupiko nga dapat hatagan sang pagtamod, isyu kaangay sang government transparency, human rights, unemployment, korupsyon, kapigaduhon, mataas nga crime rate, rural area development, mga environmental issues kaangay sang polusyon, COVID-19 kag iban pa. Ikatatlo, kilalaha ang mga kandidato. Agud nga mas makilala ang mga kandidato, i-konsiderar ang pila ka mga puntos kaangay sang paglantaw sang debate kag public discussion sang mga kandidato kag hibalua ang leadership background o kon eksperyensya sa pagpamuno kag performance sa isa ka kandidato. Ikaapat, kag ang labi nga importante sa tanan, magboto. Mauyang lamang ang tanan mga ginhimo nga preparasyon kung hindi ka magboto sa maabot nga eleksyon. Dumduma mga kaaksyon, ang pagboto ang isa ka kinamatarong, hindi pag-uyanga kaysa kada boto mo, dako sini ang dala nga pagbago. Itama ang boto, iboto ang tama. Para sa action tips, ini naman sa Aksyon Dorel Cabato. Sa din ka manyabahin sang Pinas, labuton ka sa among balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Alamin kung paano sumali sa Isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Aksyon Radyo, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste, Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing, White Rose Papaya with Vitamin B3 at Charm Fabcon. Pwede kang maging milyonaryo sa ACS Milyones.
Submission of entries is from February 28 to May 27, 2022. Grand draw is on June 18, 2022. Promo period is from February 28 to June 18, 2022. See posters for details. For DOH, FDA, CCH, UHSRR permit number 0087, series of... Pressure na tayo, pressure! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Kag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi padiri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guwaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong lawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaray tila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa inyong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako ang kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance sa ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network nga may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumati sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dorel Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kasi pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po mataas na ang tubig. So, ginaulat natin nga basuhan nga nag-traffic to or nag-traffic dito sa sulod. Ang continuous range ang nag-subject sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon.
Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapos kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mga taas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tingululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa nila ka mga masakit. Kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. It is Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanungdong nga maghalong sa tanan nga tion. Good day everyone! Ako balik si Ann Defensor of Action Radio Bacolod. Kag subong sa 5 years na ako nga nagatrabaho for Action. And nagapasalamat ako syempre sa management sang sining ako nga trabahuan bangod sa ilang paghatagban bulig sa akon agud nga mas nga mapa-improve ang akon iyang ikasarang sa patag sa paghambal sa kahanginan kag syempre sa mga pagpakita pagid sang abilidad ko hindi lamang sa mikropono kundi pati man sa field. Sa liwat, madamo nga salamat Aksyon na Radyo Bacolod kag syempre sa amon man nga station manager Ma'am Nona Di Maala Magbanwa para sa pagbulig sa amon agud nga mas mapaayo pagid kag mangin produktibo kami nga mga kabataan sa sininga henerasyon. Kag syempre, nagapasalamat man ako sa Ginoo kay tungod nga naglawig ako diri sa Action Radio kag mas nga na-improve ang akon kaugalingon. Happy anniversary Action na Radyo Bacolod! Una sa balita, una sa Action, sa Bacolod, Action Radio. Ako gali si Enrique Polgar diri sa Technical Department sa Action Radio. 28 years na ko di sa Action Radio. Kami diri mag-duty diri sa control sa technical. Mag-assist sa anchorman, troubleshooting, incoming calls. Okay, gito ni diya kay daw daw lutod, mag-abyan, ganinsindihan ay kapin pa sa pagdumala ni Madam daw Mayo kung ano mga problema ginatagaan niya gid sang solusyon kapin pa sa kinahanglan sa among mga pamilya. Tanan kami dialos pwede sa pinilian kapin pa sa mga pandemic ibang damo na dulanog drama diri sa Action si manager suportado dito tama sa amon kay wala kami napabayaan. Happy 52nd anniversary sa Action Radio. Action Henry Espolgar, una sa balita, una sa Action, sa Bacolod, Action Radio. Account ko ni ang imo account, imo responsibilidad. Account ko ni bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account ko ni bangod man sini mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Account ko ni kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Account ko ni kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Account ko ni batuan ang paglaktas ng sala nga balita kag impormasyon, maging modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Account ko ni isa ka online campaign sang Aksyon Radio Bacolod. Account ko ni Action Firing Line.
Ayos kay Merly Gonzaga dira salamat gid sa pag-monitor and the rest sa mga kaaksyon naton kay Cole Gill nya maingap ilan dira sa Gimaras sila gali o Utay Benedicto tamiyaw lang Sanday Grizel Palabrica ang ato Atan Iran kag Chichi Alejano sa Sipalay City. Ni Kanortika lahog ang monitor man. Salamat gid sa inyo pag-upod diri sa Action Firing Line. Action Firing Line. Why nagaling kita tiyempo diri sa Miyerkules nga presentation sa ngalan ni Action Brian Morden. Ako naman Action ay tayo hupon mag-aksyon. Diin ka man nga bahin sa Pinas. Labuton ka sa kamon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Action Radio!